22. Anano naman ang mga balita kag isyo nga tunday dayon para karon nga adlaw. Uy, kansilahon ko no ang mga bisa sang mga pugo worker. Kung sa bagay, maayo man eh. Kaya daw mo ning ginhalindan sang tanan nga gamo dire. Homporlo para kay Senadora Lila de Lima. Posible ayan, pero posible maagi pa ini sa korte. Mayong balita man, dire sa siyudad sa Bacolod, ang pagbutang sang internet connection sa tanan nga public schools sa siyudad sa Bacolod. Daw plano ini ni Mayor Albi Benitez. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bio. Dako mabulig sang D3 Bio sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa. sa pagkansilar sang mga 48,782 ka mga bisa antes matapos ini nga bulan. Ini suno sa Department of Justice. Ang pagkansil sang bisa patimaan ina nga dapat na sila magpalauli. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang Bangod ang pugo nangin duog sang mga sindikato nga mga Chinese national. Dira gaduging ang drug kag human trafficking, prostitusyon, money laundering, mga sindikato sa krimen kag iban pa. Portida nga kriminalidad ang nagaluntad. Ang holdapanay, kidnapanay, sila-sila malang gahinisaay ining dalagko nga mga Chinese national. So ang aton gobyerno, nag-adapt ini siya, sang daw hindi ginman mapintas siya blaman, di kisa may pasunaid man kita, daw medyo tahap-tahap man tadyutay, kay basi ibla manginit kag mangutos ang pungsod China. So ang approach daw humanitarian. Sangsa, pagpatigayon ka sang mass arrest, deportation. Sa baylo, ginpatigayon ang mass visa cancellation. Sa dalom sa bagong approach, ang mga Chinese workers sa Pugo hatagan sang 60 kadlaw antes ini sila mag-iskirda palauli sa ila kapungsuran. Kay kung daw medyo arestahon mo, i-deport mo, daw medyo basi maglain pang buot sang gobyerno sang China. Nagkakatahap man kita, kay nagapakikabyan man kita sa pungsod China. Pero ang ila abusar, hindi maagwanta. Kalabanan ni sila, nakalusot, wala pa dokumento. Ginapalusot sang pila ka mga empleyado sang Bureau of Immigration, likitan lang kwarta, lusot. Ang mga Pinoy kag iban niya, medyo nabudlayan pa. Ini sila wala na dokumento, may linikit ka lang nga kwarta, sulod ka. Tibangod sini nga iskandalo, ini sila pagwaon, balik ka sa pungsod China. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3. Pasalamat kami sa inyong mga bulong. Isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwang.
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre ko sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man ang damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa TM ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat dito ng patigayan ng mga activity together with sa aming CHO kag sa aming barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Online kag pwede ma-deliver. Nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45. Kung wala ang hostage nga natabo kay anay Senador Lila de Lima, wala gin huluhambalan ang posible nga home porlo para sa anay Senador.
Ini ang talakayon sang Departamento sang Hustisya, abierto sila nga tagaan sang kaygayunan. Ining home for law nga ni, pwede ka makapauli sa imo puluyan, pero ang kaso mo wala pa matapos. Dito ka lang pulupahuay anay sa imo bulutuan, mas wala delikado ang imo sini kabuhi. Siling ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, samtang nga ang Department of Justice handa na god talakayon ang extended home for law kag ginatanyag sang Philippine National Police kag Department of Justice, pero hindi pa madali-dali kay dapat ang korte sini ang maga-desisyon. Wala ta kabalo kung magsugot man ni si Dilima. Kung ako siya, sugot siya. Dito sa pahuay makadali, sila puluyan. Gintanyagan siya nga sa iluhon sang detention cell niya. Ang presidente mismo, wala man siya magsugot. Tini siguro basi mapilitan siya. Ina kon magsugot ang korte. Kapila naman ka bisis, may ara nga ginpasugtan si Dilima, may ara nga wala man gintugutan pila ka okasyon. Gintugtan lang siya sa tong may ara siya nga operasyon sang Hunyo 19 tubtob 29. Ang sala gilang ni Dilima ni kay baho, porte man, isog man nga pagkababae. Sa panahon sa una ni Presidente Rodrigo Duterte, porte man ang balbalya, alin sa dapadapa pakadto sa ulo. Amon nga daw wala gigitagaan sansa nga makagwa siya sa iya silda. Natabo, nagligad nga Domingo, na iskandalo. Daw hindi maintindihan, nakagwa yung mga bilanggo, patay tuod, ginustage pa si Dilima, daw ka imposible nga at to sulod silda, nakasulod to ya, ang nag-stage sa iya. So, damo pa ni nga investigasyon ang matabo. Damo na ni nga mga okasyon nga nagkalatabo, dumdumang ko sa una, ano nga tuig to nga may nagwa nga bilanggo, daw foreigner pa to. Nagwala ya diretso, 3 sila, ay, daw ginpabayaan niya sa gwardya, pumuli, Tanayes Mindanao. Ay, anong klase? Ano, may padanlog? Daw pelikula ba? Kung magwa ka, kung daw may kwarta, pabulag-bulagan ka lang. Amo nang nagakatabo. So, tikakas naman da. Ang hipis ang among detention cell. So, balik kita kay Dilima, tagaan sa tsansa. Kung ako kay Senador Anay Lila Dilima, batunon niya. Nga dito lang sa Anay sa iya puluyan, pero mintas tanto, ginaripaso pa ang kaso. Kaya ang tanan-tanan nga mga nagtumok sa iya, nagbaylo na tanan sa ila panindugan, ginpilit lang sila, binayran na sila, kaginpahog sila para itumok si Dilima. Diri ya, may tsansa. Tsansa pa lang ha, wala pa kasiguruhan nga basi mahilway siya sa bilangguan. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasai 49. Mabalik kami pagkatapos ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig. Radio Philippine Standard Time, las 6:53 na. Ang pasulod nga balita kag isyu idulong sa aton. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ang balita diri sa syudad sa Bacolod nga may plano si Mayor Albi Benitez butangan sang internet connection ang tanan nga public schools sa syudad sang Bacolod. Daw nauyunan ko ini nga balita nga aman. Dapat na nga ang aton mga eskwelahan pampubliko kumplito man. May mga internet connection kita, nagagamit sila sang ila sini mga computer, dapat cellphone kag iban pa, nga hindi ka na bala, magkadto kag magsiding pa kudiin nga lugar to, nga may signal o kung may ara, internet connection. Damayong balita ini. Sa iban nga mga pang pribadong bulutuan, damay ara ini sila. Sa iba naton nga mga publiko nga bulutuan daw wala pa. So kung amo ining plano nga maimplementar, dako ini nga bintaha sa pagbutang sang internet connection sa mga public school. Mahapos ang pag-access sa mga information. Panaron taman aton mga public school sa pasangkaron taman. Tagaan taman sa nagakaigo nga pagtamod. Kadamo bala
sang aton mga kauturan nga nangin madinalagon sa patag sang politika, subong man negosyo kag iban pa nga naghalin sa public school sa una nga wala pa gani ini mga binag-ubag-o nga mga moderno nga mga pagkabutang. Ti karon ya daw maayo ini. Kay suno sa alkalde, posible ang syudad mangin isa ka global city nga may mabakod nga digital infrastructure. Damayong balita ini. Kinanglan i-grab na to ng oportunidad kung may ara malang kaayuhan para sa publiko. Labi na gid sa mga estudyante. Kinanglan ang tanan nga mga maayong proyekto aton ini suportaron. Kon makabulig sa aton mga kauturan, makabulig sa mga manunudlo, labi kag labaw sa tanan, makabulig sa aton mga estudyante. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Mabalik ako pagkatapos ini. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapag-titikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapulong. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabatik ko. Ihanak na ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Prince lang agi kaya nga mo ito. Imo na ka lang. Dako
kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Radio Philippine Standard Time, La City Ono. Happy birthday anaya kay Mark Chua sang Kakers Ristobar. Ba si Action Jimmy Bilonyo, birthday man sang Dama Department. Happy birthday gid kay Dayna Hiruna sang Kabangkalan. Happy birthday. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.